Okay, so ang together again, kag maluib na gugma ni kagrupong Rosalinda Dibel. Palakpakan naton mga kagrupo, mga ka-short. Okay, si Julie Villasa or si Mariposa sang barangay. Managi tumanggas nga tamo sa atong Facebook Live. Salamat, gid. Dongganon sa buhat, ugaling butigon, maluip kagaling, singtagi pusoon. Ang akon pagamling, madugay nga tion. Sa isa ka pisok, nadula ginayon. Diin ang matamis, mungagin panugan. Labas pa kaayo, sa akon panomduman. Sa hinali lamang, imogin kalimtan. Mudya sang kasakit, ako nalikupan. Bagay sining sulat, gisi-gision ko. Gision sonogon, upod sang litrato. Agod malimtan ko ang kaluiban mo. Bilangon ko na lang, nga isa kadamgo. Pananglit damgo lang, ini nga istorya. Dili ko na gusto nga matulugan pa. Gusto ko kalimtan ang mga tinion. Maamo ang nagpilas sa akon tagipusoon. Bagay sining sulat, gisi-gision ko. Gision sonogon, upod sang litrato. Agod malimtan ko ang kaluiban mo. Bilangon ko na lang, nga isa kadamgo. Agod malimtan ko ang kaluiban mo. Bilangon ko na lang, nga isa ka